Sean Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso sa COVID-19 sa Bacolod balik sa 2-digit. Miyembro sa Aki Quadra Robbery Group, arestado. Sa balita nasyonal, DOH magapahamtang sang isolation facilities para sa posible kaso sang monkeypox sa Pilipinas. COMELEC mag-aumpisa na sa preparasyon para sa December 2022 barangay and SK elections. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa Yes, good morning na mga ka-action and good morning sa aton nga mga nagamonitor dito sa Facebook. Like, follow and share lang kita sa aton sa nga FB Live. Kag sa mga motorista dira halong-halong sa dalan, medyo maulano ng aton panahon. Madanlog ang aton sa nga dalan. So, hinay-hinay lang sa pagpadalagan ha. Kaya hindi sigurado ang hindi sigurado ang magpreno kabla si malang-alang ka magpreno ka hindi magkagat dayon ha? So halong-halong lang mga ka-aksyon sa aton sininga pag padalagan sa aton sininga salakyan ha? Good morning na dira sa mga naga-monitor sa Facebook sa dira sa may Libertad Public Market sa aton dira mga vendors kag of course sa mga bumalakal naton dira maayong aga sa inyo dira sa may Burgos Public Market kag dira sa may Sumag Public Market no damo man sa mga monitor dira sa aton nga pagpangalagan dira man sa may iban pa nga mga merkado naton ha maayong aga sa inyo sa mga nagapangape sa mga kapihan maayo lang dira nga pagpangape pangape lang kamo dira kami bahala sang balita sang balita no so sa mga aga pa naga-monitor na sa aton kag sa mga kabiyanan natin dira sa outside of the country no good morning is sa inyo Miss Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota USA good morning sa inyo Dennis Richard Tibor Roma sa may San Enrique maayong aga man dira sa kay Ruby Fukihara sa Japan. Good morning man. Kag kay Homa Lomena, no? May agaman sa imo dira. Kag sa akon mga batch dira sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning gid sa inyo tanan-tanan, no? Tanan nga naga-monitor dila kabalo kita damo sa mga batchmates naton ara naga-monitor every morning, no? Especially kay Teresa Linahakayaw, kay Virgil Legaspi Coloso, Jean Buarom, sa kay Grace Gunora. Kay ano nga ngalan niya sinisapan man sa iba niya ngalan ni man no. Grace Ibarra no. Melinda Demerin, good morning man. Dira sa kay Esther Lynn Che Zamora, may agaman. Inatamyo man ni Esther Lynn ang pamilya Alvaran, no. Manuel Sabid watching from Riyadh, Saudi Arabia. No? Good morning dira sa imo. Sa mga naga-monitor man dira sa iban nga mga kapungsod bala, Singapore, Hong Kong, US, United Kingdom, sa Japan, sa Thailand, sa Saudi Arabia, Middle East. Damo kita dira no? Sang mga naga-monitor sa mga ka-aksyon nato, no?
Salamat man kay Miss Ruby Fukihara for sending 50 stars sa 2 weeks in a row. Salamat din, thank you very much. Dira sa kay Migurotan Awin Torres sa Banwa sa Hinubaan. Oy mga naga-Hinubaan dira, good morning sa inyo ha. Mga listeners naton from Hinubaan. Sa kay Miss Jinky Dialagdon from Phoenix, Arizona. Sa kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man sa imo, no? Sa classmate ko kay Christine Puller Murillo, bala, may aga sa imo dira sa Bago City, no? Lucy Magwad, sa ginag-greet siya man ang batch 73 sa Ramon Torres High School, Ramon Torres National High School sa Bago City. Ay, batch 73 gili sila ni Lucy Magwad, no? Skylark Magwad, kag Ruel Pinheiro, ginatamyaw man. Nga naga-monitor man Subo, no? Kag sa mga ka-aksyon naton dira sa may Banwa sa Lakas Lera, good morning man sa inyo. Kag sa kay Leo Talaban dira sa may barangay Manghanoy, sa may Banwa sa Lacasiliana. Kay Rona Rihida Trava sa may Valladolid, good morning man. Of course, kay Jenny Solgon sa may Beb's Mango Stand. Jen Ignacio, good morning man sa imo. Kasi akong dira nga priyente kay Lorena Arguelles Duran, good morning. Sige, standby na kita. Migo ta Milili Uligo, may agaman sa Banis Cafe, no? Standby na sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas na Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Balik sa 2-digit ang bagong kaso ng COVID-19 cases o kung bagong kaso ng COVID-19 sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental kahapon nga adlaw Huwebes. Sa ginpagawa nga case bulletin sang DOH6, 22 ang bagong kaso sa Western Visayas kahapon. Ang probinsya sang Negros Occidental ang may 11, samtang ang Bacolod ang may 10. May isa ka bagong kaso ang probinsya sang Iloilo. Gin-report sang DOH6 ang 13 ka bagong recoveries kag 12 ang bagong mga napatay. Ang Western Visayas ang mayara pa sang 741 ka-active COVID-19 cases. Dakop ang miyembro sa ang Aki Quadra Robbery Group sa pagserbis ng warrant of arrest sa kaso nga pagbaligya sa iligal nga droga sa 6th Road, Pentevelia Subdivision, Purok Planeta, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Anadak parang ginkilala kay Lord Martin Lopez, 36 anyos, kag residente man sa among lugar. Suno kay Police Station 6 Commander Police Major Leo Estopa, si Lopez ang top 8 most wanted person man sang Station 6. Si Lopez ang gindakop bangod sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya sang iligal nga droga. Ang warrant of arrest ang ginpapanaog naman ni Honorable Judge Juvie Victoriani Joso sa October 1, 2021. Ginausisa sa karon ni Estopa kung may iban pa nga warrant of arrest bato kay Lopez. Si Lopez ang ginaligar kaupod sang sadtuan ay masupog nga robbery hold-upper nga si Aki Quadra. Ginpahayag naman sa pamunuan sa Negros Occidental Teachers Federation nga hindi hold up ni o kung wala sang inside job nga natabo matapos gin-hold up ang ilang mga liaison officers sa tilikdan nga Mayo 19 sa parking area sang Cyber Center diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Romeo Campuraso, Board of Directors Board of Director kag PIO sang NOTF, tanan sila voluntaryo ka nag-kooperar sa kapulisan para sa madasig nga investigasyon. Dunga pa ni Campuraso, madugay na nga nagaserbi bilang mga liaison officers sanday Fundador Jaime, 63 anyos, Jasper Panes, 50 anyos, ang driver nga si Richard Flores, 35 anyos, kag silang ginasaligan nga mag-withdraw sang kwarta sa masobra na 10 ka tuig. Ginklaro man ni Campuraso nga 2.6 milyones pesos ang gin-withdraw kag gintunga sa tatlo apang si Jaime lamang ang puwersa nga nakuhaan sang balor 600,000 pesos matapos gintayaan sang kalibre 45 nga pistola.
Nagapati si Campuraso sa posibilidad nga madugay na nga ginaplanuhan sa mga hold-uppers ang pagpangawa kung pag-hold up matapos nakita sa CCTV footage sang NOTF nga masami nagahimo sila sang surveillance. May mga aligasyon nga nagakuha nga hold up me o kon inside job actually wala na sa kamatoran kay purely nga gin-hold up gid ining aton nga mga personnel kay ti sa Malawi nga tinion ginahimo ni sa aton nga mga liaison officers mo sa Malawi nga mga tinuig kag wala man sa may natabo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Romeo Campuraso sang NOTF. Nagpatigayo naman sa roll-out training on the Barangay Drug Clearing Program o kon BDCP ang mga miyembro sa PDEA Negros Occidental Provincial Office sa 11 ka mga barangay sa Banwas ang Hinubaan. Suno kay PDEA Agent Bamboo, ginpresentar sa ila ahensya ang mga pagsulundan kag pamaagi sa Barangay Drug Clearing Program nga ginatambungan o kon gintambungan sa nga mga opisyal sang Barangay 1, Bulwangan, Kulipapa, Daug, San Rafael, Sangke, Puok kag Talakagay, Barangay 2, Alim, Asya kag Bakuyangan paagi sa ila Anti-Drug Abuse Councils. Ginpresentar naman sa ilahanay ang certificate and resolution para sa Barangay Kulipapa bilang drug-cleared barangay. Ginpathag man ang mga polisa sa implementasyon sang drug-free workplace program para sa mga empleyado. Padayon nga nag-duty sa Negros Occidental Provincial Police Office si Police Staff Sergeant Freddy Viñas, ang pulis ang inareklamo sa pagpangastigo sa empleyado. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginaulat pang resulta sa ginapatigan sa nga investigasyon angot sa among aligasyon. Dungan pa ni Donasco, ang NOCPO ang may kaugalingon man nga investigasyon kag gina-monitor karon ang giho ni Viñas. Naibaluan ginpablatter ni Romel Lapore si Viñas sa Police Station 8. Ngani siyang ginkastigo bangod wala maluto kag wala ma-deliver on time sa customer ang litson sa itong Miyerkules ang aga. Depensa naman ni Viñas, wala sila ginkastigo si Lapore, kundi nasumbagan lang bangod wala ginatadlong ang iya nga trabaho. Kag sa katapusan nga balita, lokal, patay matapos na kuryente ang isa ka 49 anyos nga lalaki sa Barangay Burgos, Banwas, Pontevedra, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Ray Auxiliada, may asawa ka nagapuyo sa amuman nga barangay. Base sa investigasyon sang Pontevedra Police Station, naglakat sa itong Martes ang aga, si Auxiliada agod mangumpay apang wala na ini makapauli. Ginpangita ini sang asawa sa buligman sa makatupad kag kaingod nga balay kag napaslawan na lang o nasapwan na lang nga patay. Ang biktima ang posible nga nakauyat sa linya sang kuryente nga yara sa lugar. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. DOH magapahamtang sa isolation facilities para sa posible kaso sang monkeypox diri sa Pilipinas. Samtang COMELEC mag-umpisa na sang preparasyon para sa December 2022 barangay and SK elections. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis sa Dira sa kay Remar Hicano Heliasgo, good morning man sa imo sa Valladolid. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, of course kay Cielo dira kag kay Excel Faye, good morning. Miss Jinky Dilagdon, inatamayan niya lang si mama niya Lulit Dilagdon, papa niya Joe Quirina Villaflor, Aldrich Jan Apil, Alcheri, Cherilyn, kag Jen Dilagdon, Jane Nagor, Grazel May Villar, Florence Mallorca, Rifuela, Rose Villaluna, kag suman kay Tali Casania, Annabel Rifuela, kag tanan nga pamilya niya sa barangay DSB, kag of course sa mga kaabyanan ban kag mga friends ni Miss Jinky. Good morning sa inyo, no? Joanne Salmete Esiha, kay Jingjing, watching from Kabugwason, Mansilingan. Kay Christine Menias Villalobos, may agaman. Dennis Nuestro, dira sa Woodfire, Bacolod. Si Migota Georgian Hunsay. Tito mo, Georgian, maaari man, no? Ara naman akong tito, isa pagkadamo sa tito. Good morning, Tito Georgian. Pamba, siya karoon na ano na ni Sleman. Yung pang tito na kunin nila. Musta daw mga food sa NPC, meron pabilin. Bongga, NPC action ba? Kung makadto ka, nagutom ka. Hindi ka gidya magutman. Ay, gala. May foods. May mga, may mga food to ya sa NPC. Like biscuits, cup noodles, that. Hindi ko pa nakita. May mga drinks. may mga hard drinks wala. Wala, hindi sabihin. May mga hard drinks wala. Wala. Kaya sa dalom ka na medyo may presyo na sa dalom ka na ya. Dalom ka na lang. Kag wala na nalabot ang NPC. Kag mabayad ka na ya. Yes. Correct. Da kay Kwan, kay Migo, tada Jerry's dalom. Jerry. Jerry's Grill. Jerry's Grill na da? Gerald na Gerald da. Ay, may story Wala mo ng Jerry Grill. Po si Jerry na da. Si Jerry ang owner. Owner. Tinga nag-Gerald's. Di ba sing bata niya basta ginimuan niya Gerald. Sige. Hindi ka na blang magpalibog pa kung ano yung ngalan sa bata. Puno dira na lang sa imong ngalan. Hindi mo lapit-lapit na lang. Para ito naligan, ang balko bla si Angela, kay mama si Angelica. Di nang talaga himunta ni si Angela. Napitay na lang. Hindi na bla budlay tandaan. Pero sa imo, Renato, kundi si Renz. Rainy. Kuhan mo lang daya, shortcut mo lang daya. Para hindi ka malipat. Di ba? Jamel de Florendo. Mo Dorel kag Jean ito kalayo. Kay tani. Tita mo na ang Dorel. Tapos basta hindi man tani kuno amo na akon ngalan. Ano tani? Akon ngalan ko tani Dorilyn.
Hindi. Oh, hindi. Hope Jean ko, no? Hope Kaya para Jean. may Jean, tika rin hindi magsugot si Dad. Kaya gusto niya letter D. Akay dominador siya mo. Oo. Hindi kami atanan. Okay. Puro sa akon, bala nga baptismal, baptism ko, bala nga certificate. Dorilyn. Mayroon yun nga ako, yung birth certificate, Dorel lang. Kala, ingit sa Maylin. May tani ko mga chimpo na ni kuan kay ngalan kami si Dina kamantani no. Dina. Dina. Dina mo. Ito spelling niya nga Dina yan. Hindi. Hindi ko pala sa Diana na magbasa, Dina. Galing. Dina. Oo. Dina. Dina muli. Hindi na muling babalik pa. Faustino Capilio Navarro, good morning, they're watching from Sabah, Malaysia. Kay Bebe Gregorio Yulo, maula nun nga agad rin sa poblasyon DSB. Yes, halong-halong lang dira. Henry Palma, kag siya Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Dira sa may Baguio City, si amigo tada Melchor Melos. Good morning man sa imo dira, no? Sa kay kay Stella Marie Celis dira sa Baguio City, John Dexter Celis, ang maglutod niya Attorney Rex Celis, good morning man. Herdelisa Castillo Mahilom. Maulanon nga morning from DSB. Ay tanan naton nga mga taga DSB gali ka experience gid sang maulanon nga panahon. Pag kadto mo na gaulan na. Ha? Yes, bala. Alin pa kaagahon pa nga. Kagahon pa. Nagsaylo naman ang oras ang ulan guro no. Nagsaylo naman. Sang hapon daw wala sa ka I don't know kay sang hapon daw wala mayo. Kay isang in the past few days daw hapon sa ulan, so subong daw gin move niya ang iyang time niya schedule. Time slot. Raining time. Time slot gid yan. Programa ba? Gin-move ya sa gulugab ina. Yes. That's why nga may tendency kung gisa basi maburawan ka kay ti ka gaulan mo. Tugnaw na. Di ba si may tendency nga maadlawan ka bugtaw. Paresimo. Hindi tayo sa ulan niya. Ay, hindi sa ulan niya mo yan. Sabi ko, way ka nakamatsyag ito, dulong, balagyapon, balaw. Ano man. Kaya na nga daw nagpagurin makuwin na kaya alas 2 naman ko nagbugtaw, bla? Tenang tulog ka balik. Alas 2 pala. Tulog talawat. Alas 2 na mo. Kala. Ang lait sa naligad kaya alas 4. Alas 4. Alas 4. So tagbugtaw ko 3 hours after. Kalay. Di ako magkitsakto gid alas 2 mga 3 hours after mo ko nagbugtaw. Bugtaw ka man. So consistent. Consistent. Pag nagligaglig alas 4 mo. Budlay. Ay, kaya alas 4 na, pwede pa niya mga... Di mo batian mo alarm? Amo nang tendency. Kaya actually kis hindi ko batian, no? Do ka deep sleep. Actually kay na ako nga alarm nga nabatian ko ang ikadua na bla. Ikadua na nga alarm kundi may ara na nga ano ganina nang basta mag-alarm na sa after mga 50 pinaka minutes nang nalipat ko. Basta mo na siya. Basta mo na siya nang 30 after ang lain to ang dason ang ako na 30 minutes ako mag-alarm ko muna ginapa alarm siya after 15 minutes naman. Wala pa guro ay ka 45 minutes pa kang nabatsagan ko. Ang dason nga 15 minutes pa kung batsagan ang next 15 minutes wala. Ay kala. Ang dason na ang daw medyo 45 minutes na nga alarm. Snooze. Ano pa na blast snooze. Snooze. Mas snooze siya liwan. Hindi mo guro pwede snoozy. Snooze. Snoozing. Snooze pa man na siya. Wala pa siya bago. Zalde Fortales, good morning mandara sa imo, no? Happy birthday sa tanan niya may birthday bala today Action Boy. Correct. Ano sa birthday sa inyo? 27. May 27. Dra kay birthday subong ni Tagoy. Si Tagoy, Tagoy. Happy birthday, Tagoy. Tagoy, happy birthday. Si Rico